Sa pangunguna ni LTFRB Region 8 Regional Director Gualberto N. Gualberto sa pagpapatuman sa Public Utility Vehicle Modernization Program iginlunsar sa Hulyo 22, 2021 dito sa UAP Gymnatorium, Katarman, Northern Samar ang 12 sa 36 nga approved modernized Class 3 Public Utility Jeepney Units para sa ruta San Katarman, Las Navas, vice versa, San Katarman, Rawis, vice versa. Nga operators sinsinian Katarman, Rawis, Katubig, Las Navas, Jeep and Van Operators Drivers Association Incorporated o Karakalan Jibudta. Diin ini nga vehicles may mga ekipahis, automatic fare collection system, may CCTV, Wi-Fi ngan air condition. Ini konbinyente, komportable ngan safety sa pagbiyahe sa mga public commuters. Iginbuhat ang ceremonial turnover sa automatic fare collection system nga ginpresentar ni Germatin Gaditano san Journey Tech nga mao ang provider ngan si LTFRB Regional Director Gualberto igin award and provisional authority para sa nasabi nga duha nga ruta. Ngan ini igin asistiran ni Governor Edwin Ong Chuan, Congressman Paul Dasang nga ginkarawat naman ini sa chairman san Karakalan Jibudta nga si Mr. Rio Diaz ngan ang presidente sinsini nga asosasyon nga si Mr. Donald Che. Ini nga historical event igin atindiran ni Regional Director Gualberto in Gualberto ngan mga special guest Governor Edwin Ong Chuan, Congressman Paul Dasa, Katarman Vice Mayor Clarissa Bonsol, PNP Provincial Director Arnel Apod, UEP President Cherry Ultra ngan Land Bank of the Philippines Samar Lending Center Head Engineer Berhelio Kabakang. Sugadman iging kondukto sinsinian ribbon cutting and blessing sa mga modern jeepney. Kaupod ang mga special guest ngan mga membro sa asosasyon ang makahuman iging kondukto sinsinian motorcade libot sa Katarman poblasyon. Sito Hulyo 21 to 2021 gintikangan ang payout sa 3,742 benepisyaryo sa DSWD Social Pension para sa senior citizen sa Katarman. Ang mga personahe sa DSWD Regional Office sira mismo ang nagdumara sa payout kabulig ang Municipal Treasurer's Office. Asistiran sa Katarman Municipal Social Welfare and Development Office tig 3,000 ka pesos ang makukuha sa kada social pensioner para sa bulan sa Enero tub Hunyo 2021 nga tig 500 kada bulan ang nalikatan nga social pension para sa tig 2019 ngan 2020. Rason niya na nga may makarawat sin durodako nga pension sin sini nga payout. Pagbubuhaton ang DSWD social pension payout sa sulod sin duha ka semana tikang sa nasabi nga pitsa tubtob sa Agosto 2 para sa 55 nga barangay sa buong Tusan Katarman dida sa ilarom sa 12 nga cluster kundiin may pagbubuhaton nga mga payout sa gawasan poblasyon sa masunod nga mga adlaw. Ang Agosto 1 ngan Agosto 2 igin alukar naman ini nga pitsa para sa unclaim o adton waray makaabot sa scheduled payout didto sa Municipal Covered Court ang pagkuha. Sumala kan MSWDO Ermina Delorino may total nga 3,999 nga indigent senior citizen nga benepisyaryo sa social pension dinhi sa buong Tusan Katarman. Saya na 3,742 languna ang makarawat sa social pension samtang ang nasalin nga 257 igin po proseso ang official listing sinsini. Makukuha sininira ang kanang pension sa oras nga iglusad na ang pondo para sa social pensioner nga waray mahiapi sinsiniya na nga payout. Sugad man protektado na may premyo pa ang tasa nga may nakasurat bakunado ini lula at lolo protektado. Estratehiya ini nga raffle draw ni First District Congressman Paul Dasa ngan kagawad ante Trosales. Gintuman ini sa ginbubuhat nga payout sa social pension para sa mga indigent senior citizens dinhi sa Katarman. Kada adlaw tikang Hulyo 21 tubtob sa Hulyo 31 pagbubuhaton ang raffle draw sa mga venue kundi ginbubuhat ang payout ngan vaccination activity. Agod nga mainganyar pa ang mga kaarugan nga magpabakuna kundiin ang premyo 10,000 pesos para sa first prize, 7,000 pesos para sa second prize, ngan 5,000 pesos para sa third prize. Ang grand raffle draw sa ultimong adlaw sa Hulyo 31 sinsiniya na nga payout.